Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga daw Sabado na kita, nauna nga Sabado sa bulan sang Setyembre. No, Setyembre 3 kita nga presentation. Yari na kita sa ikasyam na nga bulan karon iyang nga tuig. Kumusta kamo masuki naton nga matag palamati sa kahanginan nga naga-monitor na karon nga aga, no, nagatutok na via on air, no, kutob marabutan sa aton sini nga pagpanganagad. Kumusta kamo masuki namon nga matag palamati? Daw nagaguom ang aton sini nga kahawaan, pero pasalamat kita, no, at least daw ay nagtupa ang madamol nga ulan, I don't know, sa iban nga bahin sa probinsya sang Negros Occidental. Now, ang mga kaaksyon manaton nga naga-monitor na via online, paagi sa Facebook kag YouTube, good day sa inyo. Ano man nga oras sa inyo ginamtangan, salamat gid sa inyo padayon nga pag-monitor. Ano man nga oras da sa inyo ginahamtangan, hopefully safe and sound lang kamo tanan. Kinaagda talang kamo sa pag-share kapag like sa tanan nga mga program sa Aksyon Radio Bacolod. Importante nga mabatian taman ang inyo sini mga opinion kag mga reaksyon sa aton talakayan. No, magluwas sa pagmonitor nyo, simple malang na i-click ka, i-share ang aton sini nga program para damo pagid kita malabutan. Ang inyo mga mensahe, no, may ara iban nga nagapadala gali sa aton sini Aksyon Hotline Facebook page. Sorry ha, kisa hindi ta manabutan bala magbasa. Try ko karon na nga ma-open ang aton sini nga Facebook page nga ang iban dira nagapadala sang ila sini nga mga mensahe. No, kay di kung kaisa limitado malang aton sini nga cellphone nga ma-open tanan mo. Aksyon artay hupon checking in diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Magapangalagad na naman kita sa inyo karon nga Sabado tubtob alas 9:30, no, karon nga aga. Ano ang good news? Ang good news, luwas abi sa Christmas nga aton gina bantayan, no? Kay daw hindi na gini mapunggan madayon gining Merry Christmas na giniya ko na mo ning padayon lang nga naganubo gihapon o kung padayon nga kalmado sa gihapon ang kaso sang COVID-19. Hopefully mangintayo yun ini until the end of the year, no? Galing damo pang mga activities and events nga patigayunon, like for example in Bacolod City may mga maskara pa, no, may November pa kitang selebrasyon, no, ang November 1, 5 de Nobyembre naman para sa Negros Occidental, no, tidamo pa ni mga activities karon iyang nabilin nga mga binulan, no. Pero ang good news ariho sa masunod nga semana man ang aton lang ginabantayan diri adlaw nga Martes, di ba? Tanan kita halos, hindi lang driver actually, ang mga driver kag mga sang mga dipasahe nga salakyan, at the same time ang mga panag-iyaman sang pribado nga mga salakyan. Kaya ang good news amo niho, sa masunod nga semana may pagnubo sa presyo sang gatong. Galing ang pamangkot, sinipilagid ang inubo na Manila. Kay isang nagdiligad nga Martes, ang increase nga ginpatuman, tituman niya kadako, 5 pesos gid.
tiambot subong nano patigayon gidman sang adjustment sa petroleum products, dako-dako man ayhan makonsider ayhan nga big time rollback. Hotline. Kay kon sinintimos man ang basi pisitas naman liwat ang ipatuman nyo, pakonsuelo lang na iya. Na magamo na nga istorya, kon hinali pisitas ang inyo ipatuman nga pagnubo sa petroleum products, hindi inaya mabatyagan. Hotline. Pero kahapon diri sa aton sa Metro Bacolod, may meeting ang mga transport organization na upod sa kay Mayor Albi Benitez. Actually, hindi gani nakasentro kay aring balita man ho, nga sa masunod nga simana, umpisahan na ang pagpatuman sang increase sa plitihan. Tiba luon ta karon ko na dala na sa diskusyon dito kag kun bala dayonon gid ang implementation sina kay take note subong 11 pesos ang ginasukot sa driver. Now, sa increase nga 2 ka pesos, kung ipatuman ini masunod nga simana, meaning pagpungko mo pa lang sa jeep, ang imo pagabayran mangin 13 pesos na. Hotline. Grabe man nga pliti, no? Ting estudyante, siguro ba si 11? Oo. Ang estudyante, siguro 11 na. Ang mga regular nga mga nagabiyahe or mga pasahero, ti mangin 13 pesos na kung mag-umpisa ina by next week. Hotline. Pero isa pagid sa balita kay kumo nga ang problema subong sa Bacolod, pila lamang ka porsyento ang narinyo ang ila sini nga prangkisa. Ti kon mag-istrikto halimbawa ang LTFRB nga magpangtsekyar sadtong mga jeep o sa mga jeepney, mga traditional nga jeep nga nagabiyahe sa Bacolod, ano matabo sini karon kung pilang nahot na lang nga ginrenew ang magabiyahe. Hotline. O kag kon magdinakpanay nga hindi paghatagan extension nga at least ang mga traditional nga jeep sige magyapon ng lumbayag kag biyahe na sa Bacolod. Di anong sakyan sa mga pasahero abe? Hotline. Baroon tay na karon dugay-dugay diri sa aton sini nga pagpangalagad kay ti iniya very relevant discussion because ti apektado diri no ang mayoriya nga nagasakay sa jeepney ang mga pasahero nga nagasakay sa mga traditional nga mga jeep. Hotline. Ibaloon tada karon kun ano ang nangin update sa ila meeting kahapon nga daw. Hotline. Ano pagid? Aga pa puwerte nakadamo sa mga nagalilinya ho sa ikatlo na nga payout sang DSWD para ini sa educational assistance para sa mga estudyante sa bilog ni siyang nga Pilipinas, hindi lang di sa Bacolod. Bali ang distribution sang ihatag bala no sang DSWD para sa mga students pero ginakuha ini sang mga ginikanan. Hotline. Now, sa Bacolod bilang target dire nga malabot nga maserbisyuhan kang mahatagan sang payout, pila ang nahatagan sang confirmation o kon pahibalo sang DSWD man nagligad to kundi nagkalabasa ang primero gidla. No, ang first nga distribution in which kung madumduman nyo ang bisan taga-hinubaan diri nagkaladto sa aton sa Bacolod, kay TY man niya sang advisory nga proper kag kulang sa coordination. Hotline. Timayon ni subong kay atong mga nag-apply online, at least nakabaton sila sang confirmation kag mensahe gikan sa DSWD nga isa sila sang makakuha sang payout, no? Isa sila sa makabaton. Pila ang target subong adlaw for Bacolod City and the whole Negros Occidental man? Hotline. Aber check yaron tada karon na dugay-dugay diri sa aton sining pagpangalagad. Now ari naman. Ang DILG nagmando sa mga kabaranggayan like in the case of Bacolod City, ang ginapatuman nga road clearing operation bala kundi
nagkalma lang na during the pandemic, tiluyag karon sang DILG nga liwat buhion na siya nga sahi sang mando nga nagligad nga administrasyon isa ina sang luyag ni President Digong nga dapat ang mga dalanon bisan paman sa mga barangay ang tanan nga mga nagasagabal sa dalan dapat kakason. Damo naman nga daan nagbaralik mo, no? Nga iba nagpatindog kapihan nga ara sa sidewalk, ang iban nagbutang sang ila talyer nga ara lang sa kilid sang karsada, ang iban ginahimo na gidlang parkingan ang gwa sang ila puruyan nga ara man sa karsada. O ti baluon tara ko nano ang specific nga nangin mando sang DILG. Amo lang na so par subong ang mga nagapanguna nga balita ang aton talakayon karon iyang nga aga, and then si Action Alvin Graba actually may gingkadtuan siya subong kay may isa diri ka activity sa sudad sa Bacolod. I understand daw signing sang Memorandum of Understanding para na niguro sa resettlemento. Plano tukuron nga resettlement sa Bacolod pag-develop sang mga patindugan sang puluyan bala nga disente sang mga informal settlers. Pero ibaloon talang nagkaroon kaya ito dito nagpadulong sa government center si Action Alvin Graba. Tiamo na no ang aton manging kabahin sa talakayan diri sa Sabado nga presentation sang inyo palatuntunan Action Hotline. Antes ko magsaylo sa aton mangin una nga tupiko nga talakayan karon nga aga, ariho suliton ko lang kay para may chance ang nagabutan kahapon nga magpadulong diri sa istasyon kay hasta ka na ng alas 12 sang udto agod nga magpatiyog sang ruleta. Take note hasta lang karon sa udto nga pwede ka diri magkadto ti kanugon ho kay paglawag pa lang sa ngalan mo daog ka na mo ang imo pagkadto di sa station nga pagpatiyog sang ruleta, amo na lang na iyang pagdetermine kung anong dagon mo. May isa ka sako nga bugas, may dagon ka man nga cash, may dagon ka man nga gift check, may appliances. Di may nakadaog na gani sang TV, pero ang cellphone daw ay gidi sang nakakuha pa, no? May ara man iba mga premyo nga pagpatiyog mo sang ruleta, wayas ang blanco, nga inang mambal ka bala ay basi kung mabutang ko na sa kuan bala pagpatiyog ko nga inang blanco ihaway ko dalon nga premyo ahway na diya sa Action Radio. Once nga malawagan ang ngalan mo, daog ka na pagkadto mo diri sa station, patiyog ka ruleta para sa imo sini batunon nga premyo. Kabahin ini gyapon sang ika-53 nga anibersaryo sang Action Radio Bacolod. 53rd year na namon nga anniversary. Ari ako lang ni lawagon ho para at least may tiyempo pa kamo. Nalawagan ini kag ang imo ngalan nagabutan upod sa DTI kahapon sa program ni Action Wilma Sugaton. Atensyon dira, bo taga barangay 9 lang ni Ari Lanis Dalom tadi daw ay gid siya nakatalupango. Ang ngalan sang winner si Rosel Cabrillos. Again, Rosel Cabrillos sa Barangay 9, nagabutan sa Rulita Promo, dakop ka, daog ka, promo sa Action Radio, ang imong ngalan, no? Kahapon sa programa This Is My Life. So, ang imo sining tiempo hasta alas 12 sang udto, kadto ka diha, para makapatiyog sang ruleta. Again, Rosel Cabrillos sa Barangay 9, aring ag ikadua. Sa program naman ni Action Eric Magbanwa, ang winner nga nagabutan upod sa DTI amo si Marcelina Recibido. Marcelina Recibido, Barangay Estefania, Bacolod City. Lapad ni sang Estefania pero baloko kon may mga ingod balay ni siya or siya mismo kapamati kaya kag listener ka sa Action Radio
City, mabatian mo gini nga nagdaog kang nagabutan ngalan mo di. Hotline. Hingagaw ka man kadto, tob-tob alas 12 sang udtuman, no, sa kay Marcelina Recibido. Again, Marcelina Recibido sang Estefania. Sa night patrol program nagabutan ang ngalan mo kadto ka until 12 noon time. Gaulat si imong TV diho, cellphone kag bugas, kag cash, appliances kag gift check. Ti kun hindi ka di kakadto karon sino abi mapatiyog sang ruleta sini. Hindi man ni pwede nga talusan ni Jumarini kag ipatiyogon karon talon yan ning imo premyo. O sa duwa ka mga winners kag ginlawag tabago gidlang palihog hingagaw kamukadto sa Action Radio Bacolod until 12 noon time. So mapatiyog mo karon ruleta ba timing yo gid ba sa program gid ninyo direct kag program director Action Rex Cantong. Pabalaan ta ginako na nung nagahulat sa inyo nga premyo nga dalon muya karon pagpauli mo pwerte no kadibuinas sa inyo ba? Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. Hotline. Let's go to work na diri sa aton sining nga pagpangalagad. Unahon ko lang ning topiko ta karon nga aga party sa meeting kahapon. Result sang meeting sang city, actually may LTFRB giling nga nagpadulong nga representative diri kahapon. Kag gindiskusyonan nila upod sa city officials ang pag-insindi ko no less than the Mayor Albi Benitez gid ang istorya nila. Gina-check ko pa kay Councilor Al Victor Espino as chair of the Committee on Transportation kung ara man siya kahapon. Naong ginaistoryahan di very very significant ini kag relevant sa tanan. Why? Because party ini mo sa pagbiyahe sa mga traditional nga jeepney sa Bacolod. Nga take note, waay na iya ginarenew sang LTFRB kapin pagid kung hindi ka na makapasar sa requirements nga nagkasaad ka ginapatuman sang LTFRB. Tiko mo nga ang modernized jeep nga nagabiyahe di sa Bacolod, ang iban may mga kooperatiba naman actually nga nag-process. However, pila lang ni silak bilog, pasubong yang aktual nga nagabiyahe. Diti can you imagine kung potaton mo na karong biyahe ang mga traditional nga jeep, hindi mo pag-i-grant ang inayon lang nga extension, no? Parang at least ma-extend man ang paghatag sa ilasang authority nga makabiyahe sila ti sino mag-cater abi karon sa mga pasahero kay no nagbalik naman halos sa new normal nakita nga sitwasyon. O sino na karon magbiyahe palibot sa Metro Bacolod to cater sa mga passengers, mga ginikanan nga nagadala sang kabataan nila nagaupod para magdulong sa eskwelahan nga may ara na sang face-to-face classes. Ang mga nagakadtos trabaho karon gaway kaugalingon nga salakyan bisan motorsiklo lang, manuni sila malakatalin sa balay nila aga pa. O nanong resulta sang meeting kahapon kay ang mga transport organization diri sa Bacolod gin-meeting man mo ni Mayor Albi Benitez. Anong natabo? Online sa hotline. Online sa hotline. We have Sir Albert Villanueva, ang chairman sang Sintrong Samahan ng Chuper at Operators sa Negros or Stone. Sir Albert, good morning sa imo. Good morning man ako sa imo tagpalamati mayang aga man tanan. Sir, i-check ko lang nanong result kay kahapon ang pag-intindi ko nagkadto gining LTFRB and nakadiscuss sila una kay Mayor Albi but na-relay sa inyo sang aton alkalde sa Bacolod nanong natabo kag what will happen sa mga traditional jeep nga way na ginrenew ang prangkisa, sir? Actually, Action Art, ang desisyonan to kahapon is ang desisyon ni Mayor Albi is ang traditional sa subong status quo. Okay. Ang mga wala ma-consolidate, marinyo ya kaya through co-op o kontrolasyon. So, ang ilang renewal man sa mga consolidated o kung may ara man hindi man consolidated ng mga PUJ,
Pero gintagaan certificate ang mga cooperative nga sa diin nagbayad sila siyempre ito 5,000 nga din nabayad nila para lang may issue certificate nga kuno abi membro. Pero ang question na namon ilan na bala ka porsyento ang na-consolidate. Kaya Okay. wala ang na-consolidate so amo na sa ang basihan sang para butangan sa modernized unit. So, ang modernized unit ade kung in kaso gid man ang approve suno sa LPTRP 1,066 kayo unit total sa Bacolod. Okay. So, ang sistema sina ma-end na sila up to March 31, 2023. So, first 3 months dapat may 25% na sila ang modernized unit nga gabiyahin na de. Pero suno sa ila may mabot naman sa September mga 500 ka unit. So siling naman maayo gani na kay damo na di baggo sa Bacolod, no? Okay. So kung mag-abot ng ang magbupilit na ang 500 ka bilog, but silingon may banan man ang tradisyonal na 500 man ka bilog kaya mo na sang ibulos. Okay. So hindi pa mabatyagan. Tapos pagka next 3 months naman, another 25%, so 50% na. Up to malambo, pag 9 months, malambot sila 75%. Pagka 1 year na, so kinangan 100%. So ang amon, win-win solusyon, naging desisyonan man amon, upo sa Mural B, na siling namon, i-extend man ang traditional, nang wala yan nag-upod sa co-op, i-extend up to March 31 man, 2023. Okay. Para nga kung makumplito na nila, ang 100% na modernized unit, mapahigad kami. Kay kompleto na mo amo na amon nga ano sila. So kung hindi nila makumpleto at hindi nagustuhan na ita. Kay actually si Mayor Albi hindi man magsugot mo nga mapahigad kami. Kasi hindi natin mapahigad kamo sa akon man kamo gyapon makadto. Kay hindi man gusto amo na gani nga daw namin mga Mayor Albi istorya basta parte problema kay hindi siya gusto may madihado, hindi siya gusto may ubos. So ang win-win solusyon niya sa subong status quo. Up to September, so lagayo naman to nga, alam mo to na lang maskara. Okay. So kay manuglakat na sa Manila, so ang ginatay mo yung subong sa amon, ma-submit kami isang listing sa mga expired, sa mga expired nga mga dokumento sa mga PUJ, kaya mo na i-submit amon sa iya, kaya para dalon niya. Kaya actually, ang Regional Action Act, hindi man video sila makadesisyon. Hindi ako anong correct. Kaya dapat dito yung Central Office mo. Aha. So, may istorya dito si Mineral B sa kay Secretary Bautista. So, di na sa natin mabalaan. Pero, gaan man priority ni Mineral B, ang parte sina nga problema sa transport di sa Subong. So, muna ganito, medyo positibo man gapon nga mga pagkinatubangay, medyo na desisyonan dayon. So, kaya tumanto gapon si Regional Director, kung conforme man siya sa mga amo silang mga sistema. Yes. Kaya may tumanto nga isa man katorni man to sa nagipatusang ngalan niya, torne na sa taga-LTFRB. Hindi siya sir, hindi si Attorney Janet Salanap? Hindi, wala siya. Si Janet Salanap, wala sa, si Tommy Abilar, wala man sa. Siya lugar na Pilido ya, Salanap na, Sulinap? Janet? Si Janet. Di ba pungkada na siya? Hindi, si Atty. Abilar yung mga bukana. Si Abilar, si Janet tagal hindi niya. Daw assistant director na daw regional basta something mo na. Okay. So may nag-ano to ya nga abogado man to nga i-drop kuno namo ng mga tingnan mo ng problema niya hindi niya problema niya si renewal lang eh. So amo to ang win-win solution sa subong ang mga wala ang mga expired nga mga nga mga dokumento status quo kay ayo man ni Mayor Albianay nga wala na yung composition kung sa dalan. Okay. Kaya ang LTFRB, kaya siya man anay, bali na maayo man sa LTO, na hindi anay paganoon ang PUJ, kaya tungod nga ang iban sini, wala dokumento. So, pero, nag-dituan nila balang, may mga insurance man gali ang mga salakyan. So, balang tuman guro kung ano mag-process, ang mag-claim ka sa insurance, so, medyo halong nagidlang, para amo na, kasi siyempre palang abuyan man mo. So, amo to ang desisyon ng gapon. Ang parte sa opisina, ilade. So, nag-istudyanay kami, upod siya kay kaya ako gito na sang parte sa opisina, sa tilay office din nila. So, ginambalan gito nila nang mahimo kami request to Mural B. So, kaya ambal ni Mural B nang siya na lang bahala, may isang parte sa opisina. Kaya kani matag man sa tao nga linggi sa LGU, kaling kay hindi kali pwede. Kaya kinanglan man mo request para maupod sa budget.
kay daw mo na bla emosyonan man nila. So bali ang ginamuno mo diya nga opisina extension sang LTFRB daw mo na? Oo, daw extension ng LTFRB. Kaya medyo may kabudlayan sa mga individual operators na to na magkatuboy sa Iloilo. Okay. Kaya ang guaya, daw ginhimo na lang dayon. Daw mo na bla, malaway man yambal doon, puti panipunon may mga picture day. Puti ang gasto bla. Ang simple lang lang mangyayatag mo, ang sakto gid. Padugang man gasto mo. Mo na bla. Yes. So ang matabo sinigali, masabit ka mo sang inyo sining mga listings kung pila halimbawa sa inyo sa bahin sang Stone, pila dira balang nagkala-expire na, and then amo na siya ang pangayuan ni Mayor Albi dito sa LTFRB sa National sang reconsideration nga allow ka mo nga makabiyay until October. Nga marinyo. Kaya ito ang mga expired, siyempre dapat i-renew. So, okay. ang parte na sa up to March 31, dito pa na ang desisyon sa babaw. Muna sa ang katuan ni Makatuto si Mayor Albi, para na hambalo na nga iproseso ang extension ng traditional ng individual nga up to March 31 man 2023. Actually, pwede ginaya may istoryahan kay this is not a law eh. Hindi niya layi, paya subong, why paya siyang kasubuan nga nagapatuman sini. This is a mayor program, modernization program, nga gindesisyonan sang mga nagapungko sang una kapin pagid sa DOTR in the previous administration, di bala? O, sakto na action tapos login lapak nila ang layi sa 4136. Kasi di na muna iya ang parte sa mga franchises. Ang franchise siya, ginhimo na lang nila PE, nasa diin wala na iya layi nga para himuan PE o contributionary authority. Kaya ang aray sa 4136 is franchise, 5 years yung franchise, aray sa layi ginaya. Okay. Public Act na siya 4136. Ang iniya ang PE niya, ila lang niya implementasyon o kung ila lang yung department order, so memorandum circular nga ginhimo sang between sang DILG DOTR. Okay. Nadawa mo ni saya ang modernization program na tungod na involved ang LGU, so ginpaagi nila sa DILG. Amo na sang una nga memorandum circular, joint memorandum circular na iya sang DILG kag DOTR. Okay. So butang balon subong why sang mga jeepney katulad sa inyo dira bisan pa man nga nag-expire ng mga prangkisa nila, pwede sila gyapon makalambiyong makabiyahe diri sa palibot sang city. Oo, pwede gapon kay balikin tagaan sila consideration. Status quo. So, kung gabiyahe ka na biyahe. So, muna bala? Pero sir, sa part abisang, halimbawa, no, sa Stone, pila kabilog na sa inyo mga members more or less ang why naging renew ang franchise? Actually, damo man action art, no? Kaya kagapon, ginpangkunta ko na sila na ma-prepare sang listahan pero kada ruta. So, ang kada ruta naman, may mga leader man. So, i-prepare na nila ang mga formas gani ginpang-send ko na sa ila through email. Okay. Ano na lang nila. So, ako pa na mabalaan, doon submit na nila sa akon. Pag iatag naman sa opisina ni Mayor Albi. Pero initially, of all the total members, pila ka mo gani di halimbawa, Bacolod City, mga pila din inyo mga kaalyado ka mga members de? Actually, ang asosasyon nga affiliated sa Stone, 16 kami kabilog, 16 na di asosasyon, kada ruta, 16 to mga 24 kami anong kami outside Bacolod. Pero ang kadamuon sang jeepney sina sa pila to 16? 16 association na din affiliated sa Amon. So, ang number of unit, hindi ko man ma-sure gid ang ang number of units kay ang association lang yang nagpabilit sa Amon. Okay. Pero sa inyo na makalabot isa kalibo ayan kay unit estimate mo? Hello, sir? Ay, nawagtang ang iya sining linya. Hotline! Aber, i-check yaron ta niya. No, kay kabalo ka, kung why na tuod, kag hindi na pag-ialaw tuod sa LTFRB, amo lang niyang ahensya kag departamento, yung may kaugalingon sila nga mga program nga luyag nila dayon nga ipatuman mo. Why piagan isang kasuguan o kung layig ang ginpasargid, nga mong basihan sa implementation, pagi sa ila sila nga mga maging desisyonan, ipatuman lang yan nila eh. Sir, sorry ginautod linya tayo, wasayin kayo na Sir Albert nga may sa estimate mo, may 1,000 ka mo da?
Sobra siguro. Sobra ka. Kung number of unit nga ara sa stone, sobra. Kay Baduk Action Art, ang total number of units di sa subong, ang operational din nga number of units nga traditional, is mga 3,887. Oh, so isang before gani isang pandemic gani 5,000 plus ni. Gani ang iba naguntat, nagdaan wala na siyang sustainable para maintenance, so nagambot na lang subong sa mga 3,887. Sus ka na So sa mo uli. 3,000, more or less mga 40% sinadara na sa stone. Kaya ang Wow. sa pibakda more or less mga maamo mo na mo. Okay. So anyway, hopeful ka mo and at least ginaktuhan niya sa aton sini local government ni Bacolod. So ang hulaton nyo na lang, kag asikasuhon subong, amo na mga dokumento nga amo ning bitbiton ni Mayor Albi to Manila, to Metro Manila. Gusto na action art. So, kinanglan mo na nga matapos ginamon sa buong kaya daw mga second week na sa Malacat. So, kinanglan sining week matapos ginamon ko ang importante madalalayagid with signature sa mga various mga operators. Okay. Para nga ma-approve man to nga ang ilang mga franchise. Amo na sila mga nagapanagiya. Sir, isa na lang. Ang partiya sa plitihan ni man, ano ning balita nga sa Lunes kuno matrisi ng ang pagpungko mo palang ang first 4 kilometers na ma-implement na. Ano ni mapatuman man yung mga members ni on Monday? Actually daw medyo may kabudlayan na action art. Pare sa part na mo na, medyo may kabudlayan na kung wala kaya ng matrix nga gina-posting. Kaya siyempre mo na yung ginabasihan sa mga sa mga pasero. Kung wala kaya matrix, hindi na yan magbayad ang pasero. So medyo may kabudlayan. So muna ganibla kung kaya ina nga mga direktiba, halin man na sa nasyonal. Okay. Kaya ilan na siyang LTFRB. Amo man siya natabos ang antis magalin ang nagligad ng administrasyon, nagbilin man sila problema, pero may lang na materialize do, naka-issue sila ng matrix. Pero ang matrix nila tingob na lang minimum fare 11 pesos. Pag 11 pesos sa traditional, kag sa modernized o kung aircon nga salakyan, 13 pesos. So, amo man na siguro matabo sa subong, pero ambot lang, hindi kami sigurado kung anong ila sistema ba, kung amo man lang guro gyapon. So, ang pasahero, ang driver, yung mahulat man lang gyapon sa matrix, kaya hindi man siya manukot mo. Okay. Nga, ang mo ginusukto niya kung wala sa basihan, mahaway na siya sa pasahero. Oo, yung pasahero, mabalkaron niya ka, manukot ka. Oo. Kapin pagid mayo lang ko na aware ang bisan nagabati pa na siya balita, sige dali lang. Kinanglano niya matrix kabalo kang tao ga kuan man mo mayo kon 2 pesos man lang natuod pero can you imagine kung way kaya kuan 2 pesos malakat kalin di sa istasyon bisan pa kadto lang ni sa Burgos Market na di kagkita 2 pesos dalan. Amo gani man action art malang kung isa ka lang ka ride support man gani kabay pa nga materialize man na nga kami hindi kami conforme sa sinakay tanip man mo. So, kung iyan na naiyasang nasyonal, kagalin niya si LTFRB, so maabligar man kami magpusaka. Pero kami wala kami nag-demand. Ang transport sector wala yan nag-demand. Pati pusaka plite, kahit naintindihan man namon. Nasubong ang sitwasyon nga daan, di malang kung ang driver may pamilya man mo. So, daw hindi na wala solusyon sa pagsaka ng plite. Dapat intahan din na sa national government. Kung paano nila makontrol ang presyo ng gatong. Sige. On that note, Sir Albert, salamat sa time mo, kag good morning sa liwat. Sige, mga agaman, nasyonal, salamat man. Hotline. Sadya initi ambot sa Lunes ni kung may nakahingagaw nga na-issuean sang matrix. Try ta karon kontak ang LTFRB ni kabalo kati by Monday. Imagine ba lang nga dugang naman ni hulunuson sa bulsa mo may ilang kumayara kada 2 pesos nga ulo extra iya pero ti masolusyonan bala ang problema kay amo na gani ang worry ko mo ni. Kung mapatuman gid man sa Lunes ang sinuktanay nga 13 pesos na ang imo sini nga plitihan nga regular ti basi ang mga operator pagbati nila dali lang na hatagan naman kamo green light o kon approval nga makapanukot kamo 13 pesos pataasan taman gurong inyo renta ay Hotline. hindi man nagyapon kabulig driver tuod lang. No? Dugangan pagid kon pitik sintas siya may ara man sang increase naman pero sunod nga si mana kuno manubo pro lain lang siling ko pisitas Hotline. ilang tawon ta niya no kay amo ng mga program kung kaisa ako hindi way ko nagasiling nga totally nagadisagree ko ya sining ginatawag nga modernization program
Actually, damo gid man jeepney, mga traditional jeepney sa Bacolod, nga pagalpalon gid man sa tuod lang mo, nga ina makita mo blasing mo nano na man niya klase jeepney nga dumasangit ang imo sini nga butkon kung magpungko ka, basi madelikaduhan, di ba? Pero inakinanglanon gid man na sila nga hindi na pag-i-renew kay tinakita mo kalaway na gid man tuod sa mga jeepney lagi na biyahe pa bla. Yang risko while on the road kabuhi niya sang tao gasalig niya ang mga pasahero gasakay si imo mo. Pero may ara man pila ka mga traditional jeepney nga mabakod pa man ang lawas na mo, di ba? Ang ilas ni salakyan mga mabakod pa man. Ti makina nila ako ginasumer ko nga mayo pa man ang makina pero ti ko mo nga hindi na kamo mahatagan sang renewal o hindi na pag-ialaw kag kung hindi ma-extend ang provisional authority tiabe anong matabo sini until the end of the year kung pilang nahot ang nagabiyahing jeepney din. Amo na ang punto da si Mayor Albi amo na ang mga sulat subong kag ang mga ginahulat na ginila nga kung base masubmit in the soonest time possible ang mga names ti ilang tawon tani kay amuning dalon niya bitbiton padulong dito sa LTFRB sa national. Base i-try tabi si Councilor Al Victor Espino kay actually gina-try ta siya makontak kay ina pa galing to no avail base kung aga pa sila mo may activity nga daan sa NGC. Amo lang man ang aton tidugang naman plitihan pangita ka na 2 pesos na nga daan. Kung ako sa mga manugsakay kapin pagid kon may ara na sila yung mga matrix ti sunod nga si manaho imbis 11 pesos lang gina-consider pa sa driver nga 10 pesos man ang nagabayad pulo pero 13 pesos is 13 pesos na yaw. De bla din kakita sa 13 pesos yung imo pagpungko mo lang sa jeep halin ka diri sa istasyon makadto ka sa Burgos, si Jo Marie kung mangumpras ang pagkaon namon, 13 pesos ang plitin ni Jo Marie. Na, kabay pa Jo ma, nga masakyan mo, may matrix Jo ma, bakbudlay na. Pero kabalo ka, when you talk about transport sector and transport issue, tiga kwa na iya, very relevant ina, kag nag-apekto na iya sa mga common tao nga nagasalig sa mga traditional jeepney. Online sa hotline. Ayon ka rin tiyempo niya, we have Councilor Al Victor Espino, Chairman sa Committee on Transportation. Sir, may agasi mo si Action Art. Live ka subong sa Action Hotline. Maayong aga Action Art and of course sa tanan nato nga mga tagpalamati na binigit sa mga taga Bacolod, maayong aga sa aton tanan. Sir, ato ka dito kahapon, you were able to attend the meeting of the mayor with the LTFRB. Kay duwa ka bagay ni extension sang provisional authority and then plitian sa next week kung maumpisa. Anong update ni? Well, ang aton niya nga pakamaayo. As a matter of fact, I was the one who organized it with LTFRB Regional Director Richie Osmeña. No? Ato gid dito si RD Osmeña. Maupod kay Attorney Altura kag ang mga engineers ng LTFRB para maglabas ng mga hinun-anon kung palamungkutanon sa aton nga mga operators, no? Duwa ka bahin ang meeting Action Art. Ang isa, ang una gin-attend sang mga awarded, no? Or ang mga asosasyon nga kung sa diin ni sila consolidate, no? Into a cooperative or corporation, no? Ang ikaduwa nga bahin sang meeting are our unconsolidated and unawarded nga mga jeepney operators. Okay. POJ operators. So, naintindihan ni Mayor Albi, no? Ang bottom line is naintindihan niya kung ano ang nagakinahanglan nga dapat ubrahon. Ang ginagusto nga gid nga i-establish ni Mayor Albi is of course the economic viability of the project. Kaya kung hindi ni siya economically viable, sa amon nga sa iya nga paglantaw, kasi iya nga pagpati, it will not succeed, no? Okay. So we are on the process of determining that. Nakuha na ni Mayor Albi ang side sang sentimento sang duwa ka panig, no? Both sides. So we are formulating ang advantage tayo kay kon may ara kita nga nakita si Mayor Albi nga
sang solusyon. He is very close. As a matter of fact, he will be flying with the president on in the middle of this month. Okay. Maupod siya sa presidente kag kay Secretary Bautista ma-state visit, no? So amo na siya ang aton nga ginapasalamatan sa relasyon ni Mayor Albi. Madasig ang solusyon. Yes. So, hindi magkabalakang public, ano? Kay hindi ni gilayon madula pa ning traditional jeepney siya, di ba? Well, may ara sa transition period, ang tawag na nila, 10, 9, 12, no? Sorry. 6, 9, and 12. May ara sa pagpatuman sang hindi ni sa layi, but there's naintindihan ko na nga may office directive ang LTFRB mag-implement sa ginatawag na Jeepney Modernization Act. No? Okay. So, this is in compliance to that. Intindihan ko man kay may ibang sektor ka pa man kung hindi man nilayi. So, this is a department order or a DO sa LTFRB. But, the LTFRB has been given the mandate by law nga sila ang mapamuno sang sini nga mga pamaagi sa aton bahin sa aton nga transport eh. So yes, sir. Ara na sa ilang jurisdiction ang ini nga pagpa-implementar. However, ang ako ni napatihan Action Art nga ang sentimento sang pumuluyo ta nga gakaapektuhan kung kisa hindi na makita sa mga national government agencies. That's correct. The role of the local government unit is very important. So, ato isa ka pamaagi kahapon nga nakita ni Mayor Albi kung ano agit ang sentimento nga tuod sang duha ka parte sang mga stakeholders, no, ang para sa modernization nga nag-consolidate kag ang wala yan nag-consolidate. So dako ini nga bagay and we will do what it takes, no, para ma-meet naton kay hindi naman ni mga baliwala ang nagpa-modernize kiti may by October may maabot na din nga 500 units eh, no? Okay. So kadako na that's more than 50% sang requirements sang Bacolod sa LPTRP or local traffic plan naton na dira na ginabasihan ang number of units. I see. So akong si Mayor Albi pa, we have to strike a balance between the two. Yes, sir. So anyway, kulaton naton ini a good thing nga siling ko gani amo na conforme gid ko sa point mo kay na nga mayo gid kun mayong relasyon mo dito sa national officials, madasig mo sir maaktuhan ang mga concern diri sa naglain-lain nga sektor. That is correct. No, kahapon niya tawag si Mayor Albi, tawag din kay Secretary Bautista. Sinigani nga aga may ari kita signing, no. This is a historic signing for Bacolod City. Ari kami dispong sa government center. May ari kita designing at so then this will pave the way for the sa housing sector nga program ni Mayor Albi, no. This will open up 10,000 units funded by the national government. Grabe. Bilib pala malakpak, congratulations gid sir. Amo na iya within 2 months pa lang July halimbawa nag-start gid kay ang 30 to alang-alang man tong June 30, July, August, duha plak bulan gani may ara na dayon development. Yes, ari na. This is may ari kita diri subong sang signing diri sa government center. Ara si Action Alvin da sir kay singko tinig ito. Very good. Okay. So amon. Sir, ari ka naman lang, i-grab ko lang, lipot lang, ay ma-update lang ko si mo, kumusta paglibot mo sa mga school, sir? Atong paglantaw mo sa mga areas, gid? Well, sige kita libot, ang kalalbanan, gid sa infrastructure, may problema kita gamay. But after nga malibot na naton tanan, malikop na naton tanan, we will look at the... Ay, nautod siya. Alas 8:53 na. Hotline! Amo na mga update. Yes, sir. Sorry, ginautod ang linyata. You were saying, yes. Sir? Yes. Ang bahin naman siniya sa aton nga Committee on Education na nagalibot na kita after sini nga malikop na nagidibot at tanan nga mga bulutuan sa siyudad sa Bacolod. Ang aton na ding obrahon is we will come up with our recommendations to the school board na kung ano dapat obrahon, din sa pangitaan sa pundo. Amo na siya. But ginakalipay ko nga i-announce Action Art. I yes, think sir. you will be the first na anunsyoan kung sini napirmahan na ni Mayor Albi ang purchase request para sa aton nga school supplies. Very good.
from kinder to grade 6. No? So the bidding process has begun. Ako confident ko ma-deliver natin by November 2 ang Okay. ating mga school supplies. But Very if there good. are any changes, I will take full responsibility sa sining buluhaton and I will report sa imong program. Wow, very good, sir. Congratulations and keep up the good work. Salamat ki sa time, Councilor. God bless sa imo. Salamat, Action Art. Mayang aga sa aton tanan. Ginayo na lang to siya kay may ara subong signing dira mo sa bahin sang government center. Tatlok bagay ngin sabat niya. Number 1, ang diskusyon na kahapon, result sa LTFRB ng meeting nila sa transport. Number 2, ang update sa pagkanto niya sa mga schools. And number 3, ang sa school supplies. Mga parents dali na lang ho na perma ng purchase request, the bidding nag-umpisa na. Hindi ka mangita siya na, kabay pa makabulig ini, before November 2, siling ni Councilor Al, makatag nila ang ginpromesa, kag actually ginahatag man ini even sa mga previous administration ang school supplies. Pero ang problema ito yung galing naligad kay medyo delay. Hingagawon nila prior sa ginaplano or prior sa plano sang DepEd nga magpatigayon na gid full implementation sang face-to-face classes. Action Hotline 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. This news sponsorship is brought to you by Dunkin' Donuts. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra-Powered Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PIDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gini. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Office anak, ano nang nauya ako magulang. Ay, Jimmy,
pigado. Tapos, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang. Tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Permi gid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pretty gamay lang nga bagay. Gahulam sa kano sa imo cellphone? Gahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ka online man. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano? Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na oo, pero may kuya monitor sa result niya, may si mama, kasi si papa, si buong ko, bantayan nyo da kung kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo, kung nadala kami o kunwais, ang nag-confirm na sa akin nga, kung ano address ko, doon nalipay, nagkik ko kay basit ko, nadala, nagkik kami nga, may pamangkot pag daw. Kakabudlagid kung online, mas lami, sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos na. Tapos sa may eskwela. Last time anto na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang kung magklase di? Kung kisana ano nang ako maghulam. Pigado, tas kay ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dan permi sa akon, kag hindi ko masyado makita, kay kisa blurred man ang cellphone niya, mga ginagamit ko siya, wala sa kakulbaan ko permi, basi, hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay, isang bigado lang. Basta kung nadala lang ko sa top, happy na ako. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong ka. Always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon. Hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela, damo kaya paraan ka, kung magsalig lang ka mo, sige-sige lang ka mo, pray kay God, may madamo kaya nga tao nga magulig sa inyo. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang
ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon, kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyos sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto, ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibalo. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sa hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability, Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon.
Ang mga magabutan nga taga Banwa kag syudad sa Guasang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado. Ang aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Hotline! Pabalik na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Good morning lang dira. May lang kapag-monitor sa kay Athea Kim Eriman. Athea Kim Eriman, good morning. Desiree Montaño, Pearl Ivan Piamonte, Parinoel Sambales, may agada. Nabaw nami, mahautas rin niya. Sudan ko, Green Shell. Bonamit na. Ara na si Inday kag Marlene Galuto sa crossing Punta Taytay. Gamonitor gid sila. Salamat sa inyo ha. Ara man gamonitor karon nga aga si Jojel Oliver Nunez Olorga, Elsa Hava, Marilo Travilla Catinoy, Geraldine Haudines. Sa Talaptap La Castellana si Akuno. Salamat Marilo, nabasa ko na. Edita Onlayaw ni Pomosino, Jose Mungcal Torilla, good morning. Carla Zamora Feliciano, ara man si Jose Mungcal Torilla, thank you gid. Jovic ni Pomosino. Silingga ka monitor ko si imo, type man ko sang problema ko action art. Ano man, type ano ni man? Hindi ko kay Ma'am Star Van Mayo. No, si Ma'am Vanessa Mayo, kag Doc Matt Mayo. Good morning. Thank you for listening dira sa Amerika. No? Kay Inday Blasa, as lang ko action art ang sumag pila na plete kay ligad kinsi lang tapos nag-pandemic, nag-20 tapos wala naman kabalik at tapos dugangan pag 2 pesos ng first 4 kilometer. Tiangwa niya 15 kung may the same lang na guro 2 pesos na nang increase eh. No, amo lang ginang mapatuman. Hotline. Ay sadya ini. Ti kon botang balon kung magsumag ka 22 ng plite gali. Si Barky Tribe, Dan Sharing, salamat gid. Gapamati kuno si Kim Poyolo karon nga aga. Thank you. Arlon Villanueva Dumandan. Thank you gid. Siling action art, ano dapat timuon ko kay Amonisis hindi man nami pagulog nila? O sino din kagaobra, madam? Ikwanta na si SSE. Ano dapat timuon kay daw wala sang palapitan. Utod galing imo mensahe mamo. Gapap-up igulpiada. Teresa Lumokso kag Utay Benedicto. Morning man. Sakon Kasimanwa. Alin Louis Himotea. Thank you.
Present naman kami ni monitor siyang program sa Kaliling Kawayan. Bawari ng winner, tari na. Nakalabot na siya sa studio sa Action Radio. Hotline. Amo gisiling ko, ari ka lang sa barangay na, hindi ka pakasaka, di karon hindi ka makapatiyog sang ruleta mo, nga mo na maghatag sa imo sang instant premium. Tigi bandera nga may magabutan, don't you worry, may ara pa kamo chance. Ano? Ang mga nakakuha sang coupon, ang mga sulat sa ngalan nila dito, ang mga nadakpan sa amon team sa survey nga nagatiyog balain ang mga team namon nga ara ya sa research nga nagatiyog sa mga barangay kagapurukan ti okay na no kung nadakpan kamo nangatagan kamo coupon may chance gid nga magdaog. Ang mga drivers ng taxi na nga naka-intraho bao damo gid ang paabot nga tani magabutan man sila hopefully nga maka by chance or I mean by good luck no basi kamo man ang magadaog. Okay, ginapreparata na this time sa studio 2 sa Action Radio Bacolod si Action Eden Aboso para na sa aton sini dakop ka daog ka Rolita Promo. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Action Radio Bacolod. Yari na ang mga swerte nga tagdaog sa sining nga oras. Hey! Congratulations! Yari na din nagkadto na sa Action Radio Bacolod si Ma'am Rosel Cabrillos sa Barangay 9 and let's have action. Eden Aboso on the line. Action Eden, good morning! Merry Christmas! Action on! Ay, oo, Christmas na gilinaw, Pasko ako ha. Maninay Art! Oh! Good morning. Ara na yun na. Nagsabat ka na ako silingon. Yung baton mo na nga maninay pa ka. Correct. Sa December 28, paabuton mo. Ay, Klaen. Dire live sa Studio 2 sa Action Radio, Action Art. Temprano yung pamasko sa Action Radio Bacolod. Kasi syempre, in line man sa atin sa 53rd anniversary. Handa mo na sa winner since August 15 up to September 17 ang pangatagay naton. Sang nagkalain-lain ng mga premyo pwede cash, gift check, may appliances, may bugas, may cellphone na pwede madagaan diri sa Roleta Promo. Tiupod naton subong si Mama Rosel Cabrillos nagabutan kag maswerte gid nga nagdaog kag gintagaan sang chance nga makapatiyog sang Roleta. Ma'am, good morning. Ano mahambal mo sa Action Radio Bacolod? Kasi wala ni kapertian mga ano daan ang advancing nga mahambal. Salamat gid sa ila nga may promote sila nga ginahatag sa mga pigado nga mo ni early Christmas gift. Yes. Anong gusto mo din madagaan sa atin sila nga mahiwagang roleta? Ipaman naton si Action Boy na siya. Kung taga ako na cellphone, ikapada na cellphone, ma'am. Ikapadaan mo na surtihan ka. Duwa di Action Art ka, kuha ng cellphone, no, be? Saboganta ka mo. Sige, ready ka na, ma'am, magpatiyog sang aton sininga roleta. Ready? Go! Alright! Kanayan! Nadagaan Action Art. Beta na ako. 1,000 pesos. Cash. Ginakigan sa ni Action Boy Dura. Kay before Action Art, ariyan, palapit before sa 1,000 pesos, ang tupad sini cellphone. Wow! Hindi ginakigan sa Action Boy Dura. Ngayon patamaan yung lukatodo. Doon na yaman. Pero tingin nila sa perde Action Art. Daw mo siya yapon 1,000 pesos. Nag-intra lang, nagpamati lang sa Action Radio, natagaan siya sang coupon, nagsaka lang din siya, nagpatiyog sang roleta, may 1,000 pesos pa. Din ka nakakita man, ma'am. Gusto niya binawon mag-marites. Ano mo ning 1,000 pesos? Sa balon sa mga kabataan. Wow, perfect. Walo ko bilang. Ay, apat lang ko. Biri si Action Biduran na ginapatabaan niya man. Sa mga kabataan ni Ma'am Rosel, may balo na kamo sa Lunes.
Yes, thank you so much sa aton sa gatanaw sa aton sa Facebook Live man Action Art no. Kag sada liwat ha sa mga nagapamangkot man Action Art dalon anon ta na lang ni nga chance. Sa mga nagapamangkot sa mga listeners naton, pwede gid sila kasaka sa station sa Action Radio Bacolod or kung makita sila sa aton nga mga field personnel nga nagapamati, pwede sila tagaan sang coupon para maka-intra pa sila up until September 17 pa ang aton sining Roleta promo Action Art. Do wala pagit may nakadaog sa cellphone. Sino ayhan ang masunod nga madaog kag base may ara na makadaog pa sa iban pagid nga mga prizes. Saliwat, thank you sa aton sining Action kag advance Merry Christmas. Live today sa Studio 2 sa Action Radio Bacolod. Action Ida Raboso una sa balita na sa Action sa Bacolod. Action Radio Hotline. Ayos why na datang why na to yan, no? Why? Why na gali yan, no? Abi ko may ara, ginakatulok, takagan, nagisiling ko basi may ara pa extra. Why na to music? Why na? Congratulations! Why na? Abi pa recording, ganin na kay Kwan next time. Gusto ko ang makanta si JM. Congratulations! Amo ng 3-pointer sa Action Radio, di. Galing na ligad to kaluy, ano ay gitsa ka-shoot? Ama, ako mo kapulo kung nagtira, why kang ka-shoot sa 3 points? Hotline! Abi, pakita nga abilidad mo karon. Ikaw ning ginasugid ni Kap Liniglis na stakuling nga nagakabit sa ring. Abi, pakita, GMB. Ay, timpo ko, pretty klase ko. Ma-post lang ko for some commercial break. Action Hotline 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio. Kung ikaw nagagamit sa vitamin D3, diri ka na sa sigurado masali. Daog ka, Roleta promo sang Action Radio Bacolod. Sana all. Daog ka, Roleta promo sang Action Radio Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Action Radio Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Action Radio Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang daog ka Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Action Reports, First Portion, Action Balita Morning Edition, Action Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Action Balita Banat Bulig nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol. May tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga Banwa kag Syudad sa Sang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Action Radio Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa daog ka Roleta promo sang Action Radio Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa daog ka Roleta promo sang Action Radio Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story.
aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kama-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iban yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang God. kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon ini ko pasensya na diri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra di nagsiling pa sa gana nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra ko try lang kay basi kaluyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya di mo na guro sir madamo kay salamat sa inyo nga duha ng muna kay Jan Diaz kag sa tanang ina-invite ko lang no kabay ka kaluyan si Malga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres Laparan ang mabuligan ang iba nga kinahanglan man kung magapadayon ng inyong promo basi sila naman ang malawagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Aksyon Radio! Sa maulamang na panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon ituban sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban pagid ng mga kagamitan nga sarang maituban o kunpugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray,
misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos sang lamok, kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di eh. Atos na Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako nang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like eh. Mayara kita na butang sa module nga search mo na. Kasi bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang nanay eh. Tapos, ano naman, ubraw ng dason. Ubraw ng dason. Sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend. Kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Gusto ko pa galing tiyempo to, dong inahunos lang ho. Mayang aga by the way, ariho ka siling si ni Sir Otay, siling nga kontre si ang senior pila ang discount niya sir. Ipamangkot ko lang na si LT Parby sir kay bayad ko may matrix blaki karon basi magsala pangambal kundi karon kag ako sukton ka mga senior kag student. I-check ko lang na sir sa kay Sir Otay i-message ta lang ka sir Lisa Garde kag Geraldine Haudine so mo magyapon ga utod galing imo mensahe ma'am. Anita Fuentevilla, Georgia Gargasiran, happy bear ano naman happy bear kay bear month na okay salamat happy bear na kuno bear month na. Johnny Adra Lozada, Jolie Militado Patrimonio is also watching, thank you again. Kay Elizabeth Gamala Sulingi, good morning sir, a blessed weekend, God bless everyone, more power to ARB. Johnny Adra Luzada Britannico, salamat. Dominga Panis kag Armila Gordivilla, si Ray Alanis Araman, Jomel Gikin Puras, si Divine from Valladolid, si Botch Season, happy birthday ma'am. Tata Diaz, Ma'am Tata, happy birthday. Lila Nabaring Rizati kag si Cherry Susan Barcelona Caras. Ayos. Ang iban, sorry, gid, hindi ko na malabutan, ha, pasensya, gid. Ang iban, karon mga update sa ginpreparar, nga mga headline, karon na lang sa BBB program, pwede. Why not a time, there is aton ni Sabado nga presentation sang inyo palatuntunan, Action
Hotline. With Action Nelmar Madera sa technical side, backup si Action JM Baikin, 3 points. Ako naman Action Artay Hupon saying, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio!